ang mga tangke sang Russia puro wasak. Sobra sa Ismail, wasak. Nga hindi ang immune system dito lang sila sa kwan sa punta. Ang army sang Russia ang ginagamit nila Javelin missile. Ang gasugata sa tangke sang Russia, Javelin missile lupok tanan. Amo di ginahimo kung giinom ka ditribayo sir boy. Ang immune system pamuyong lang. Kalma lang. Ang ditribayo ang gaatake. Pag abot sang immune system manghimos na lang. Manghimos na lang sang patay sir boy. That's why sa labot kung pigaw ang immune system suportahan kagapon sa ditribayo. Yes, dengue dapat mag-D3 virus. Mayara kang ito ang import immune system. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala namin tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogin, sumadamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa karusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas active pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko. May puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News
News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. D3 Bio ang suplemento ko. Kakas ang upok at sip-on, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtatna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. BTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, nabulig magpaniwag kay tutong at kay hintay. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes, ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka ba? The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 4:37 na sang kaagahon. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good morning!
Mga ka-K5, kamusta ang inyong siringa pagmuklat sa subong nga aga? Kamusta ang inyong pagbangon mga ka-K5? Maayad-ayad gid nga aga sa aton siringa mga tagpalamati. Suki nga tagpalamati. And of course sa mga live viewers sa siringa tinion. Magapangalagad naman kita subong nga aga from 4:30 a.m. up until alas 6 ang aga sa programa nga Sunday Morning News. Agod istoryahan ang pila ka mga topiko, pila ka mga balita diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo, diri sa may pungsod Pilipinas o kag sa bilogman nga kalibutan. Kamusta ang inyo siringa pagbangon? Mayad-ayad yun nga aga. Huwag kayo humyuhom girang mga tagaharo kay fiesta nila subong. Ate, wala kita dan. Happy fiesta sa mga tagaharo nga nagpulaw-pulaw. Iba ni probably wala pa tinulugan. Paano ka magtulog ni kung ikaw malagayimos? Kung yun natulog man, nakapiyong-piyong lang mga isa, tub-tub-duwa ka oras. Happy fiesta sa distrito Sangaro. So we expect may mga road closures diri sa may palibot sa Haro Plaza or diri sa Haro District mga ka-K5. Nawagon na naton karon no ang pila ka mga sitwasyon kag pila ka mga pagsirado sang dalan in line man sa kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Mga ka-K5, bangon-bangon na! Sa may mga obligasyon aga pa, sa may mga pwesto, sa mga merkado, sa may mga karinderya, sa mga nagalibot-libot, subong probably may nagasininggitan na sa inyo nga nga kalye, pandesal, may pandesal dala ininit dala kape mga ka-K5. Mayad-ayad gin nga aga sa aton siring mga suki nga tagpalamati. Ati masobra isa ka oras naman kita nga mag-ulup danay. By the way, upod naton diri sa Master Control K5 Andre Fred La Pastora. Mababatian man kita sa probinsya sang Iloilo through our relaying stations mga ka-K5. Dira sa K3 News FM Yagaw, dira kay Kuya AJ, and of course sa K3 News FM Leganes sa Segundo Distrito with Kuya George, K3 News FM Kalinog with Kuya Jepoy, and of course dira sa may Quinto Distrito K5 News FM Sara 88.7. I've got someone waiting for me. Dira kay Papa Flo ba? Dira naman sa aton siring Master Control kay 5 Andre Fred La Pastora. Nakapangapi na bala? Nakahigop-higop na bala sang kape? O pukawa na dang gusto mo makaupod para magsimba? May padulungan ka mo? Aten ka mo misa mga ka-K5? Usually misa sa aga or kaagahon alas 4 or alas 4:30. And it's time for you to enjoy. You have to feel blessed. Birds are singing. Start your day right. To end it right. Umpisahan mo sang manami kagin saktong imong adlaw. Para matapos nga mangin manami man Kung aga pa lang gani naghimo ka na sala. Kasi mag-conclude ng adlaw mo nga puros na lang kasalanan. Good morning. Hey, Ma'am Rena Mapa. Tandaan ko, tita. Ma'am Rena Mapa, dira sa may Rizal. Rizal La Paz. Nakabugtaw na si Ma'am Rena. Dira sa may Decamay. Simba na si Tita Rena. And of course, dira kay Mami Immaculate sa may distrito sa La Paz, mayad-ayad yun nga aga. Sa
Mga live viewers naton, kay Ma'am Micah May Benedicto. Pa-share sa aton sa ring Facebook Live. Naka-live kita sa aton nga programa at K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. At kalabanan ng katanaw, to syempre, ang mga may edad-edad na mo, edad-edad. At syempre, may mga edad-edad na, sila na yung temprano pang kabugtaw. Pero mga kaedad ko, siyempre mga tawag na tulog tao, mga alas 8, alas 10. Good morning kay K5 Nanita Del Prado. Good morning lang Kim. Happy Sunday. Happy Sunday man ma'am. Ari lang kami din nagapamati sa may Sinikway Lapuz. Thank you so much for listening. Ang pamilya ni Ma'am Nanita Del Prado. Mga anak, kaapuhan, sa tanan nga nagapamati sa mga paryente ni Ma'am Nenita sa Barrientos del Prado kag sa ila Tupad Balay. Matunog ang ila sinang radyo dira sa may Sinikway Lapuz. Ano ba lang una yung ginlabot? Una ninyo ginkuti sa pagbugtaw ninyo? Ate, probably sa mga kabataan. Ate, cellphone ka na una habluton. Ma-check na sang oras. Ano oras? Subong man. Kung ga-check na kung nag-chat na nobyo nila or nobyohan nila. Nobyan nila. Pero syempre kung sa mga may edad-edad na, ang una agad nga ginahimo, magpanguros or magpangamon. Ano pala subong ang Paskwa sa mga taga-Haro District? May lumpia tada. May lumpia Shanghai. Kasi may ano pagin ang mga mechado, menudo, kanan nga mga do-do-do, kanan nga mga nagalatab-latab subong nga aga. Amogin na ang matilawan sa mga pista-pista subong sa Haro. Ate kay for sure pati matukar na high blood mo da. May sa daan magpamista ka bala wala sa control. Pagbisan nga rambal sang doktor mo, pa-check ka from time to time sa doktor. Wala bawal lang mo niyo. Wala mo rin nga pagkaon. Kadto ka ganun sa pistahan, mambal mo kung kaisa lang man niya. Why not? Why not? Beautiful day when you say. And of course, good morning kay KK5 Lodi Gulila. Good morning, happy fiesta! Mamista lang kami karon upod ang Guardian Alakdan Brotherhood International Incorporated Panay Chapter sa Haro District. Ati sa mga taga-Haro, lagi dadabra. Hindi mo kami paghagadon. And of course, mga ka-K5, subong nga aga ako sa aton sa ring pagpangalaga. Distoryahan nato ng pila ka mga topiko. Mga balita lokal, national, international. Una na diri mga ka-K5 regarding dira sa may Iloilo Sunset Boulevard. O gapit na narasak. Nagapatarasak. Aga pa kung gapinitla man. Marigan man kung wala ka kapaligo aga po. Ang muking sa kaugalingon. Okay, bala nyo dere lang kung gatinero sa guwasang stasyon. Napagbugtaw ko ng hilamos lang ko ng bungkod. It's a beautiful day. Sa may Sunset Boulevard, sinamot na nagadinamak. Ay, abaw na lang. Sang January 24 lang, official nga ginbuksan ang ining Iloilo Sunset Boulevard. Ang stretch ni is from Mandurriao District, Mandurriao, Arevalo, tapos ang last touch is ang Oton. Dara in particular sa may Kagbang sa Banuasang Oton. Damo na da nagalagaw-lagaw kada gabi. Iban gani mag-aga, maghapon, up until kaagahon. Damo na nagalibot-libot. Kagabi gani nagkadto kami dira. Libot-libot ang K5 News FM Patrol.
Iban may ginabit-bit nga mga bangko. Naman ang gambay nga mga bangko, mga foldable. Amo man mga lamisa or iban niya tawag na. O dara sa likod sang ilang salakyan, naga-sulusyat-syat or nagakulo-kaon-kaon to enjoy the breeze of the air. Pero may aragid yan nga mga irresponsable pa. So probably amo man ni ilang nga pag sinarayo sa ilang nga mga balay. Ako nalin sa una yan. Hindi ko na gusto magbilin-bilin sa akong basura. Mga lugar. Kasi nga, di ba magwigit sa mga panit sang dulce, samtang nagabiyahe. Okay lang na yan kung papel-papel. Palaan mo man malang magkaladunot na after several days or weeks. Ining mga lambingasan. Mostly ginapanghaboy nila, tawag na. Ginapamilin nila, mga botilya sang ginimnan nila. Iban di may mga tawag na. May mga nagapanipa nga ilimnon. Mga panit sang mani. Tawag na, panit sang ilang sila nga mga balot. Puto salin sa convenience store ang paper bag or ang brown bag. Mga suludlan sang bottled water, mga chichirya. Ano gid bala kabugat na magbit-bit man? Labanan man na daragani sang mga naga-park shot da, nagalagaw-lagaw da. May mga salakyan. Budlay ka na butang sa likod sa salakyan mo. Sa bakon mo da, or butang mo sa kilid mong basura nyo. Sa inyo mga ka-K5, ano bala dapat ang imuon sa mga amonika responsable nga mga tao? Kabay pa nga magdiyon na or makaimo na darasang ordinansa regulating ang ining Iloilo Sunset Boulevard. It is because nga kailinit no, kailinit. So nakitaan ko rin post ang isa ka netizen. So yung last time nagkanto man kami dara sa mga Iloilo Sunset Boulevard. And mostly hindi mo makitaan sa dalan kaya ang basura. Kaya ginahulog nila no. Let's take the car and go for a ginahulog na dara sa may railing. Dara lapit sa may punungan. Pero iban, anggap nagasalot nila sa mga kabilyadra, sa mga supposedly ang iyaya sa mga tanom, sa mga buho-buho, nami kusuon. Soriana, ito na nakaroon ang statement man, no? Ang Iloilo City Mayor Jari Tranyas. Anong imuon dari sa mga tao nga ni? Una ko ni? Ay ginapalimpyo ko na mo. Alin sa Manoryaw, pakadto sa uton. Bukaton. Dala ka na silhig. Ngayong maanad lang ni sila. For example, labi, magkaaga may nagapaninlo, nagasunod sa agi nila. Amin na ya, butangan gid sang ordinansa ang mga maga-offend sa mga policies nga himuon, especially in terms sa improper waste disposal. Mga community service, so kung man limpyo dralin sa Handras ang Sunset Boulevard up until sa endpoint o kung kay kung kwarta, for example, labi first offense, pabayron mo sang 500, kalabanan da may mga ara-ara. May mga kwarta man nang nagalagaw-lagaw or nagalibot-libot da. Easy peasy lang na yan ang 500 pesos. Datagan mo sang penalidad yung community service. Nagpalimpyuhon mo na bilog nga adlaw. Anawanta kung hindi mamanton. Iba
ba ni gani, basura nila, pwede man ni gani mabutang sa bulsa. Ultimo, pati tissue, pati wipe. Yaboy man dira sa may tawag na. Sa may Sunset Boulevard. Ambal gani sa mga netizen. Bisan ano ka nami isang tawag na. Bisan ano ka nami isang imong itsura. Bisan ano ka pa kagwapa, kagwapo. Kung gandi na maka. Even sa mga public places. Hindi na ma-turn off man ang tao sa imo. Birds are singing, you're by my side. Let's take the car and go for a ride. Hey, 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 it's a beautiful... Ay, istoryahan nato nagkaroon mga ka-K5 kay Sir Remy Claro dira sa may Takuyong Norte Leon. Nagapamatigid diri sa aton sa ring nga pagpangalaga. Hey, go on and on. And of course, in line man no, ang Harod District ang nagasulog man sang fiesta sa Bungadlaw. Ang tilawagon naton karon sa inyo ang pila ka mga road closures, pila ka mga kahiwatan in line sa kapistahan sang Haro mga ka-K5. My beautiful day. When you say Para maabisuhan man nato ng aton sa ring nga mga tagpalamati nga nagamaneho or nagadrive. Na makalikaw sa mga dalan niya i-close, no? Ito aga pa ni i-close ang pila ka mga dalanon. Probably may series of parades or paglibot-libot dari sa may syudad sang Iloilo or dari sa may Haro District ang aton sa ring nga mga ka-K5. And of course, aton headlines sa Balitang National. Si Presidente Marcos, si Presidente Ferdinand Marcos Jr., si PBBM, ang nagakabalakaya sa nagadamo nga Chinese spy sa Pilipinas. Nagadamo. Base diri gani sa syudad sang Iloilo may mga Chinese spy man. Wala ka na kabalo ba lang ulo istorya mo. Spy na gali isang China. Pinapanilagan nila nung kakatabo diri sa Pilipinas. Base kina-analyze nila ano ang mga weaknesses and strength naton nga pwede nila matira sa urihin. it's a beautiful day. So sa mga ka-K5 naton, may mga Pinoy nga nagadepensa sa mga Chinese nationals nga involved sa mga illegal nga aktibidad. Balan man nato no ang Pogo may mandatory closure order from President Ferdinand Marcos Jr. Kaya nato kiban nga ang mga pagpang-scams, may mga farm of computers. Amon na dara ang ginagamit sa pagpang-scam, pag-send sa mga text blast. Kung kaisa no, mabaton kita sa una sa mga messages. Nga nagdaog ka sa muni, may premyo ka nga muna. Good morning by the way kay K5 Ernie Cabanilla na nagatutok sa aton sa ring pagpangalagad. Istoryahan na nato na ang aton sa ring Balitang National. And of course, dito sa may Estados Unidos, sa Philadelphia, USA, may panibago naman nga plane crash nga na-record. Tiyan mo rin budlay, damo subo nag-travel nga daan. Sa Washington last time to, may isa ka Philippine National Police, kan PNP official, na naulamid dito sa paglupok sa isa ka aeroplano. Tisubong naman, or kahapon sa ila sining local time, nagdatibusok ang isa ka aeroplano mga ka-K5. Ambot ko na nun niyang probably mga intervention sa good malikawan nga mo ng mga insidente dito sa imbukada sang 2025 before to matapos ang 2024 during the third and last week of December. Damo kita sang nabalitaan nga mga pagtibusok sang aeroplano.
Ayan kabay pa, hindi na ni masundan. Kag may mga interventions nga paghahimuon, mga strategies sa god malikawan ang amo nga mga insidente. So, tawag na, fly safe sa mga piloto naton, sa mga nagabiyahe, especially sa may mga out of the country, may mga responsibilidad sa guwasang pungsod, or even, no, may mga ga-travel-travel, mga ka-K5. Tara kay Ma'am Erlina Telar Magoles. Good morning, K5 lang ka, Kim. Ang yaw-ya lang ang yasa nga bana nga si Noel Goles. Tara sa may telecom compound sa barangay Quintinsala sa Distrito Sangharo. Time check mga ka-K5. Alas 4:59 na sang kaagahon. Inom ka mo dra sang D3 Bayo. Parehas ang kilala ko, tawag na si Bro. Inom na to, ayan. Para malikawan ang trangkaso sipon, ubo, kagilanan. And of course, kung may existing naman ka mga nabatyag, at least makaganahagan ang inyong nabatyag kag mapatay ang mga bacteria and viruses sa inyong saring lawas. Proteksyonan ang inyong saring immune system. Inuman ka mo darasang mighty sing alkaline base nga vitamin C. Hanggang kung nabudlayan ka mo yung tawag na, tulog kung gabi, namin mo na yung DTX 500. Proven and tested. Tested and proven. Ang tiyak ko mo man yung sining nga ginagamit. Zagales, Telarma and Montaño family, good morning, good morning. Standby ka mo mga ka-K5 May pagbalik natin, i-check natin ang sitwasyon sa palibot sang syudad. Ang pila ka mga road closures. Ang aton suri nga balita. Ang aton nga mga headline. And of course, ang aton mano nga latest weather report. O kung dalagan sang panahon with our Pag-asa Iloilo. Samtang naga-commercial kita, higop ka mo sang mainit-init nga kape. Ang DTX Coffee Mix o kon ang Prebio Coffee. Makalini sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, mayari diri sa may Banwasang Miagaw, Banwasang Kalinog, syudad sang Pasig, and of course, drama na sa tupad sang Robinson's Place, Haro. Mga ka-K5, standby. Magabalik kita diri sa aton siring pagpangalagan. Dirigid lamang sa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at yung lang na panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kang maglubog sa bagunga paglaong. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay.
2016, sa nawinitiyado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, nag-isakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga bagay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magpira sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayo sa lahat. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkaptanay at unggid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayluhan ta sa kalipay wala sang baya ay bisan anong man kabudlay wala sang baya ay bisan anong man kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadaghan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigugog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili nga handurawa. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sa payaay, bisan, anuman kanina. Handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or
untat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no. And after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minwoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa akong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minwoy. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minwoy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, pailuhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalakuan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubo sa bagyo nga paglao.
Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako... News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 5:13 na sang kaagahon. This time, makuha na kita ka K5 Ans sa aton sa ring koneksyon adres sa may Pag-asa Iloilo para mahibaluan naton mga ka K5 ang pinakaulihing lakat sa panahon. Ideal man mala maglagaw-lagaw subong. Mag-outing upod ang pamilya mga ka K5. By the way, good morning kay Sir Roden Pagdato ha. Dara sa may barangay Agdahon Pass City nga nagatutok gid sa aton sa ring pagpangalagan. At this time, kaupod naton si Engineer Rolly Cuenca sa Pag-asa Iloilo. Engineer Rolly Cuenca, kaupod masubong sa K5 News o kon sa K5 News FM Iloilo sa programa nga Sunday Morning News. K5 Kim Kaluyo. Good morning, Engineer Rolly Cuenca. Yes sir, yes ma'am, mayong aga no kag sa aton man yung mga tagkalamati. Amo natong latest weather update sa subong adlaw, February 2, year 2025. Sa karon no, wala man kita may nasipatan or na monitor nga ini low pressure area or weather system sa sudor sa Guaman sa aton nga Philippine Area of Responsibility kag northeast monsoon or amiha na nagaepekto sa extreme northern Luzon, easterlies naman or mainit nga hangin nalin sa dagat Pasipiko ang nagaepekto sa nabiling nga bahin sang pungsod. Diri sa aton sa Western Visayas, law man naton ang maayong panahon, may mga posibilidad sa isolated nga mga pagulon-ulan, pagpangilat panaguob dala sining easterlies. Mahina tubtob kasarangan naton nga hangin gikan na nasidlangan paminhan nasidlangan kay magadalain sila sa makanay tubtob kasarangan nga mga pagbalod sa aton kadagatan. Para sa aton forecast range of temperature yara kita sa 26 to 32 degrees Celsius aton adlaw. Magabutlak alas 6:13 kag magatunod din siya alas 5:54 karon sa hapon. Gaman natin latest weather update talindi sa Iloilo Pag-asa, Rolly Cuenca. Thank you so much Engineer Cuenca sa aton sa ring Pag-asa Iloilo. Mayadayad gid nga aga sir. Hey, it's a beautiful day. Nabatian naton si Engineer Rolly Cuenca halin sa aton sa ring Local Weather Bureau ang Pag-asa Iloilo. Good morning kay Erlinda Hotes de la Pena. Mayadayad gid nga aga ha. Thank you so much sa pagtutok tari sa aton sa ring pagpangalagad subong nga aga. Say that you love me. Oh my, it's a beautiful day. Regarding Nandria, sa atong sa ring mga headlines mga ka-K5. Una kita diri sa Sunset Boulevard. Actually, manami gini niyang proyekto mga ka-K5. It's a beautiful day. Okay, makachillax ikaw. And actually, ang iring tinatuyo man sa paghahimo sini is to ease the traffic mga ka-K5 no? Para may mga alternative route ang aton sini nga mga motorista. Especially sa mga going Oton or from Oton going Mandurriao or diri sa may syudad sang Iloilo. I think I'll take a walk in the park. Hey, it's a beautiful day. O galing, in the past few days, actually kinbuksan lang ni siya officially sa January 24 mga ka-K5. In the past few days, madamo na dara sa mga nagatinumpok o kung ginapamilin-milin nga mga basura. Sa isa ganin ka-Facebook post ang isa ka netizen nga si Sir Steve Francis Quiachon.
May mga picture siya dapit sa may punungan. Makitaan sa background ang picture sa or ang Mega World area. Ang balya diri sa iya sa nga post. Ang balya, you would think this is somewhere in Manila. But you are wrong. According sa iya, ginkuha yan ng litrato. About 7 a.m. sang February 1 o kon kahapon sa newly opened ng Iloilo Sunset Boulevard. We'll drive on and follow the sun, making Sunday go on and on. O, di subong palang gani. Amo na kadamo mga basura. How much more pa ni kung tawag na? Katugayan pa, kag hindi ma-regulate. Mga pasugtan lang ni. Ang ining mga nagalagaw-lagaw dira. Actually, open man siya before public. Hasta yung magkaagahon. Pero subong ya, ginapatuman dira siyang aton sila ng makapulisan. Kagabi, no, naglibot-libot kita dira sa may Iloilo Sunset Boulevard. Sa stretch sa Mandurriao up until Arevalo, mga ka-K5. At mayara na dira sa mga nagalibot-libot ng mga police personnel. Probably from ICPS 5 o kon Mandurriao Police Station. Kag Arevalo Police Station, mga ka-K5. Agod i-regulate ang nadrang area, especially sa mga minor de edad. It's a beautiful day. Na nagalapas ang ordinansa naton in terms of curfew sa anti-littering o kung ang paglaptas ang basura. Mga ka-K5. So nagatinumpok na dira subong ang mga basura. Ang iban nga mga pumuluyo dira. Amo man ang kasunod sa ngagi nila. Sunday. Kung na daw adlawon ni sa mga ga-park shot dira, kalibot-libot. Take a walk in the park. Hey, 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 it's a beautiful day. O, tika ramaal, ang ganin nila, where is the love? Sa City of Love. Kuna mo niyang mga taho diri, may iban ba lang wala konsiderasyon. Gadinamak. O, gadinamak. It's a beautiful day. Beautiful Sunday. This is my beautiful day. By the way, ang ining Iloilo Sunset Boulevard, 5 kilometer ning dalan na may 4 ka mga lanes. Mayaraman sa mga bike lanes. It's a beautiful day. May mga LED lights naman dira, no? Birds are singing. Para sa mga motorista. And of course, kung gusto mo dira mag-jogging-jogging, ideal manini. It's a beautiful day. And over 2 billion pesos, 2 ka bilyon ka pesos ang ginalokar diri nga pondo o gingamit nga pondo in the construction of this Iloilo Sunset Boulevard. Tapos ang iba niya, milin-milin nila yung basura. Ati kagabi or kahapon gali, nagpagwasang official statement si Iloilo City Mayor Jerry P. Treñas regarding diri sa nangin sitwasyon. Nagsapila pa lang gani kaadlaw sa pagbukas ng Iloilo Sunset Boulevard. Ato kramaal na braw. So hindi na halos mapuslan dira. Actually, daan, open naman na for vendors. Namo nung daraga baligya sa mga street foods or may mga mobile carts. May mga gabaligya balasang kape. Pwede man nila ma-pull out ang ila sininga tawag na stall, no? Or on wheels. Say that you love me. According nga ni kay K5 Sunny, okay siya mismo, no? Personal na ganto man dara si K5 Sunny sa Rabia Punay sa may Iloilo Sunset Boulevard. Kaya
dara man niya sa mga sako or mga basurahan ang mga manugbaligya isang sa mga street foods, mga ka-K5. O galing kaya ang problema naman ang mga nagabakal kung sa diin sila nagpwesto, dito lang nila ay haboy, kung dito lang nila itampok ang ila sining mga basura. Ate, dibla batinggilan. Dibla Sir Kapakal Vlog, Sir Mar Borca, kaga Ma'am Josephine Florendo Diaz, and Sir Jean Ray Siman. When I see her, I know that you'll say, hey, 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 it's a beautiful day. Ang inyong statement ni Iloilo City Mayor Jerry P. Treñas. This is my Ari, may additional statement ni siya, no? Separate pagid sa ginpagwa yung statement kahapon. say that you love. Kasi edited na ning statement ni Mayor. Oh my, it's a beautiful day. Ang balde rin ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Tuman siya kadismayado sa irresponsableng waste disposal o kung paghaboy sang basura sa aton siring newly opened o kung bagong bukas nga Iloilo Sunset Boulevard alin sa may Mandurriao District up until sa may Banwasang Uton, mga ka-K5. According diri kay Mayor Jerry P. Treñas, nagmando siya sa General Services Office kung GSO kag sa mga natungdan o kung concerned barangays nga aktuhan gilayon ang pagpasiguro kung pagpabilin nga matinlo sa nasambit ka lugar o kung sa nasambit tiya nga proyekto, mga ka-K5. Kung ang temporary nga mga garbage bins o kung nga mga basurahan, lakip na mga kaing. In the meantime, o kung temporarily, ang igabutang dire sa may area na lain-lain dira nga porosyon sa stretch sang Mandurriao up until dira sa may Arevalo, no? O kung agod ma-encourage man dira, mahaylo ang aton siri nga mga K5, ang mga nagalaw-lagaw, ang nagapark siya, ang nagakaon-kaon dira, upod ang ilang mga pamilya, upod ang ilang barkada, nga obserbaran ang proper waste disposal, mga ka-K5. Maga-deploy man rin sa Green Guard nga magalibot-libot diri sa may Iloilo Sunset Boulevard, and that will assure sa cleanliness o kon katinlo dira sa amo nga proyekto. According man rin sa statement ni Iloilo City Mayor Jerry P. Treñas nga ang police visibility ang pasangkaron, partikular na sa mga naga-inom sang makahulubog nga ilimnon sa mga existing na naton nga mga ordinansa sa curfew for minors. At kagabi, last 10 na kita to nakalibot-libot dito sa may Sunset Boulevard. May mga minor de edad pa to. Iba niya rin mga 13 anyos, 12 anyos. Wala sa mga upod ng mga ginikanan. At kung ano ni magkinatabo sa ila sa ulihi. Basi basol-basolon pa ning mga otoridad naton. Yung the part naman sa ginikanan, dapat you have to be responsible man. Temprano pala. Dapat i-check nyo na kung kumpleto ng mga kabataan nyo. I-check nyo na kung tawag na ara sila da. Kasi kung sariin sila nagalaw-lagaw, hindi kita kabalo sa lakat sa ulo sa mga tao na nagalaw-lagaw. Especially dira sa may Sunset Boulevard, may mga naga-inom-inom, no, mga ka-K5. Kaya mo na according kay Mayor Treñas, nga tawag na, ginamon ito rasang pulis naton, ang tawag na, ang mga naga-haboy sang basura, kag ang pagdumili man sa pag-inom sa publiko, sa public places. Samtang ang City Veterinary Office ng Iloilo City Government ang magapasiguro man nga wala sa mga layaw nga ido o kung kanding nga nagalibot-libot dira sa may area. Ti delikado man kung damo da sa mga ido, abi mo. Basi bala makagtandar ang mga bisita. Magka-rabies pa. Good morning kay Sir Arnel de los Santos dira sa may Barangay Talungonan, Pasig City.
Ang baga na iyas ang iban, wala pa gani ako kalagaw sa Sunset Boulevard. Kramaal na sila, ha? Sa dugang padri, sa statement ni Mayor Treñas, nga ang partial turnover sa Sunset Boulevard sa city government, ang pagapirmahan ni Mayor Treñas, kasunod nung mabaton ang authority for the turnover alin sa city council o kung sa konseho. However, sa piyaksini, ang pagpabilin nga matinlo sa Sunset Boulevard, kag pagpasiguro nga safe dira ang mga tao nga nagalagaw-lagaw, ang hindi lang obligasyon, hindi lang responsibilidad sang syudad sang Iloilo or sang Iloilo City Government, kundi responsibilidad sang tanan, especially sa dira nagapaamulya, mga pamulya, kung dira nagalibot-libot, no, dira nagatawag na kapare-fresh ang ila sining mga paminsaron. According dire kay Mayor Treñas, nga we take pride in Iloilo City's beauty and order. Kaganadoso sini ang mga Ilonggo, ang mga bisita, muon man ang ila sining papel. Respetuhon kag protektahan ang mga spaces o mga proyekto agin bululigan sa gobyerno nga matukod mga kakifay. In line with this, may another naman nga statement si Mayor Jerry Treñas. Kay nato ya dismayed, subong ya akig na ya. Kaya I am very mad after seeing photos of the irresponsible waste disposal at our newly opened Iloilo Sunset Boulevard. According to kay Mayor Treñas, this is completely unacceptable. Hindi mabaton bala, no? The government has worked hard to build and beautify this space and I will not allow it to be disrespected. Ang gobyerno ang nagpangabudlay na mahuman ini at mapanami ang amo nga lugar o kuning espasyo. Kag according diri kay Mayor Jerry Treñas, na hindi niya pagpahanugutan ang disrespetar o kung hindi pagrespeto sa nasambit nga lugar o sa nasambit nga proyekto mga ka-K5. Ang General Services Office akan GSO spearheaded by Engineer Niel Ravena kagang City Environment and Natural Resources sa Consento ang magapanguna sa clean-up operation subong nga aga sa may Iloilo Sunset Boulevard lakip na no sa may suba nga tupad sini o bukas man nining pagpanglimpyo o kung nining clean-up drive mga ka-K5 or clean-up operation sa publiko. Kung gusto ninyo, galagaw-lagaw ka mo dira, kapangin-pulos man ka mo dira sa kanami isang lugar, pwede bigid ka mo dira kabulig sa pagpangtinlo. This is open to everyone who wants to join. Haylo. Kung encourage ang mga responsible citizen nga magpakigbahin or magpartisipa sa pagpasiguro nga limpyo ang aton siring lugar mga ka-K5. At the same time, we will strictly enforce all existing ordinances. O ipatuman ang mga ordinansa naton dira sa syudad sang Iloilo. No exceptions. We will arrest and bring to the police stations all violators. Amo ni ang gusto naton nga mabatian halin sa aton siring nga city government na may panindugan sa pagpasiguro na hindi na ni maliwan at hindi na mag-abusar ang mga tao na nagalagaw-lagaw, naga-park shot, nagapulupungko, kag nagapahangin-hangin dira sa may Iloilo Sunset Boulevard. Tandaan nyo dira sa mga violators, ha? No exception, kag arestohon, kag dalon ka mo sa mga police station. Mahigkuan pa record nyo. Limpyo pa ka mo dira kung ano man dira ang mangin pinalidad. Sa buong adlaw, ang General Services Office kag City Environment and Natural Resources Office sa Consento ang magapanguna sa cleanup operation subong nga aga February 2 kon Pebrero 2 sa may Iloilo Sunset Boulevard. So, kung gusto nyo mag-join, pwede gid ang mga ka-K5. Amo na ginahingyo naton sa tanan, no?
responsible. Bisan din man kamo dalo. Dapat responsable kamo sa mga basura. Ate, nakita naton ang pila ka mga efforts man sa aton siring nga gobyerno. Agud mapanami ang aton lugar. Nagadaw-dagawan kita. May mga nabag-o kita nga mga tourist attraction. Actually, ang Sunset Boulevard, tulukon mo, especially kung naaga or daytime, you will appreciate ina mga ka-K5. How much more pa nga ma-appreciate pag na sa mga turista nato. So, dapat lang, halungan naton ina. Imagine na over 2 billion pesos ang nangin na budget para lang mahuman nina. Ako, simuon nyo lang yung basurahan. Simuon nyo lang yung tawag na palautwasan dara sa inyong balatsag. Haboy kamo dara sa inyong mga basura. Mga yudi patula. K5, ano nagalian? K5 June aluhado kapulo. So mga K5, tayo mo na ang latest update dara sa may Iloilo Sunset Boulevard. Ang tanan nga magalapa sa ordinansa, no exception. According to kay Iloilo City Mayor Jerry Petrañas, dakpon kag dalon sa police station. Ate, amakon mo. Lagaw-lagaw ka lang dra tapos dakpon ka sang police tungod sa pagka-irresponsable mo sa imong mga basura. Kung ka na mo mandira. And of course, dapat kung maglagaw man ka mo dra, huwag ka mo magpatama ka pahubog or hindi ka mo magpatama dra ka inom-inom. Okay ba sa mga masulod yung mga sinemana, may mabatian na katandara nga mga kinagamo. But I hope, no, with the presence ng aton siling mga kapulisan sa lugar, sa i-deploy nga mga green guards dara sa may area, it will be smooth. And of course, magasunod, it will be orderly, no? Ang pagpatuman or ang pag-inform aton siling nga ordinansa kaglayi mandara sa may Iloilo Sunset Boulevard, mga ka-K5. Up with the lock, I think I'll take a walk in the park. Hey, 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 it's a beautiful day. Oras sa Pilipinas, it's 35 minutes past the hour of 5 in the morning. Standby pagbalik naton karon ilawagon naton ang pila ka mga road closures. Ang pila ka mga schedule of activities. Beautiful Sunday. Mga ka-K5. So standby, magabalik kita diri sa aton siring pagpangalagan. Diri gid lamang sa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, tama ako na hindi ako ka. Ano? Wala na ba nagtabos ako daw? Luha ko.
Happy man ang Pasko. Ngayon na tandaan ako niya. Sadya ko kanina kabato na ako niya. Daw ko, happy birthday. Sana malala ko na Pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sila syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Wow. Mag-ina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka-K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko gid magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako nag-free. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5 Kaligawan sa Karsada. Mula
sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC Patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya nga mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay, kapang bunyak man ko siya, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko mula noon hanggang ngayon. Maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Tauron, magbararango na kamo, magpararigos na kamo. May mo ginabat yan nga mo na. Oo, may ko mati na kanina sa kakadlaw lang kanina ako nga ako lang ang asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers, nag-start sa Barangay Banuyao, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex, so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo, so nanamian ako kay ginaknalit sa nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gid nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga karaya, ang mga lingwahe, lang hindi ko abe kabalogin mag-karaya. Pero manami bala sa balatsagon, kaya ibisan din ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat, ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sa K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita.
akon kada mamati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am. Ay mamati gid kami. Ay ma'am, nagdaog ako. Present. Gamawa kami na. So nagabanding-banding kami tungod sa scenario. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampe sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga paglimit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pa nga mag-strive hard pagid sa ilang nga pannabaho. Hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa dalanon, may point sila nga mabuol kung we're in nga kada bulan ay ma'am nanalo ako ma'am kamo na sila, and then kung kape na siya o kung ano nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami kay ang mga kape, mga kwarta nga nadagaan nila ginatipon na nila, ma'am share tayo dito ma'am, mga pikita, mamahaw kita, gabakal sila sa mga pizza. So ang K5 ga help man sa amon wherein nga mag-broadcast sa isa ka namon. Sa liwat, ako si Sheena May Pagulong Novelonio, nag-aobra diri sa WBTC, hambal nga ang K5 or ang 88.7 K5 News FM kaupod kag kampiyon. K5 Ray Espeja Umalay. K5 Ray Espeja Umalay. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 5:50 na sang kaagahon. Hey, it's a beautiful day. I've got someone waiting for me. When I see her, I know that you'll say, hey, it's a beautiful day. Mga ka-K5, may pila ka mga road closures in line diri sa kapisahan sang distrito sang Haro, mga ka-K5. And actually may pila man ka schedule sang misa. Kung kamo gusto nyo magsindi sang kandila, pwedeng gid mga ka-K5. Beautiful day. Birds are singing, you're by my side. Let's take the car. By the way, happy fiesta. Sa atong tanan nga mga ka-K5, magkaraga pamati diri sa may distrito sang Haro. Good morning kay Clamar Aldren. Nakatutok sa aton nga pagpangalaga. By the way, ang ining road closure will happen matabo ni karon from 2 p.m. onwards. February 2, 2025. According diri sa Traffic Management Unit o kung TMU sang Iloilo City, nga ang parade ang mag-start sa ang ilasin nga assembly area sa may Haro Cathedral. Magalabay dira sa may Rizal Street, sa tubang sang Haro Cathedral, pakadto sa may E. Lopez Street. Dira na balalapit sa may tawag na sa ka fast food chain, no? Maliko dira sa may Jaime Street. Liko sa may pawala, sa may Commission Civil diri sa aton sa ning kali, no? Diretso sa may Lopez Haina. Liko naman sa may Fajardo Street.
Padulong sa may Libertad Street sa likod sang Haro Cathedral. Samtang ang ruta naman sa mga salakyan inline sa Haro Fiesta sa Ungka ITGSI kag Pavia La Paz ng mga public utility jeepneys kag tanan nga Ungka ITGSI kag Pavia La Paz ng mga PUJs halin sa direksyon sang Ungka o kon halin sa may area sang Lopez Haina Street napakadto sa city proper. Ang dapat ya or magalabay sa Benigno Aquino Avenue kaga may U-turn sa tubang sang Plazuela 2 agon sa U-turn slot kaglabay liwat sa Service Road sa padulong sa may Halandon Street liko sa may Too sa may Magsaysay Road sa may Sports Complex liko sa Too sa may E. Lopez Street kag balik sa ila sining normal nga ruta padulong sa ila sining destinasyon. Meanwhile, sa mga Pavia La Paz nga mga PUJs magalabay sa Commission Civil Street makadto sa may Plaza La Paz padulong sa ila sining mga destinasyon. Pabalik naman, labay sila sa Commission Civil, liko sa Too sa may Haveliana, liko sa wala sa MH Del Pilar, pagkadto sa may Benedicto, liko sa Too sa Washington, liko sa wala sa may Demokrasya, pagkadto sa may Maria Cristina o kon Santo Domingo, kagliko sa Too sa may Lopez Haina, kag padulong, kadto sa ila sining normal nga ruta, halin sa ila sining ginhalinan. Sa mga Haro CPU naman, yung mga jeep mga ka-K5, ang tanan nga Haro CPU PJs nga padulong sa city proper, ang dapat nga maglabay sa Lopez Haina, liko sa Too sa may Santo Domingo o kon Argilies, liko sa may Argilies Extension, liko sa wala sa may Cuartero sa Distrito sang Haro, liko sa may Too sa L98, liko sa wala sa may Benigno Aquino Avenue, kag U-turn sa tubang sang Plazuela 2 o kon sa may U-turn slot, kag maglabay sa Service Road padulong sa Halandon Street, liko sa Too sa Magsaysay Road o kon sa may Sports Complex, liko sa may Too sa E. Lopez Street, padulong sa ila sininga normal nga mga ruta, kadto sa ila sininga tagsa ka mga destinasyon. Pabalik naman alin sa E. Lopez, magalabay sila sa liko sila sa Too sa Haveliana, liko sa wala sa MH Del Pilar, kadto sa may Benedicto sa Haro, liko dra sa may Too sa may Washington, kag liko naman sa wala sa Demokrasya, padulong sa may Maria Cristina o kon Santo Domingo mga ka-K5. Kag liko sa may Too sa Lopez Haina, kag balik sa ila sininga normal nga mga ruta, padulong sa ila sinitagsa ka mga destinasyon. Sa Haro liko NFA, Tagbak o kon Leganes La Paz, ang tanan nga mga ruta, ang tanan nga mga PUJ salin sa direksyon sang MacArthur Drive, makadto sa may La Paz kag City proper, ang magalabay sa may Simon Ledesma, liko sa Too sa may Maria Cristina, liko sa wala sa may Santo Domingo Street, padulong sa may Argelies Extension, liko sa may wala sa Cuartero Street, liko sa Too sa L98, liko sa wala sa Benigno Aquino Avenue, then U-turn sa tubang sang Plazuela 2 kon sa U-turn slot, kag maglabay sa Passives o kon Pass Service Road, padulong sa Halandon Street, liko sa right o kon liko sa Too sa Magsaysay Road sa Sports Complex, kag liko sa may Too liwat no sa E. Lopez Street, padulong sa ila sininga normal nga mga ruta, pagkadto sa ila sinitag sa ka mga destinasyon. Let's take the car and go for a ride. Meanwhile, ang Leganes La Paz naman nga mga PUJs, dapat yang mag-usoy sa Commission Civil makadto sa Plaza La Paz,
Adulong sa ilatag sa kama destinasyon. Kag sa pagpabalik naman, dapat nga maglabay sila sa Commission Civil. Liko sa Tuo, makadto sa Javeliana. Liko sa Wala sa MH Del Pilar, makadto sa may Benedicto. Kag turn right man sa may Washington, pakadto sa MacArthur Drive, valin na akon pakadto sa may Point of Origin. Sa Laganas Highway naman yung mga salakyan, kung public utility jeepney, mahalin sa direksyon sa MacArthur Drive, going o kung pakadto sa city proper, ang dapat nga maglabay sa Quintin Salas Road, liko sa Wala sa C1 Road, sa may padulong sa Ungka Benigno Aquino Avenue, kag pabalik sa ila sining pareho nga ruta sa Ungka C1 Road sa Quintin Salas o kon Quintin Salas, padulong sa MacArthur Drive, balik sa ila sining place of origin. Ang Mandurriao naman nga PUJ, It's a beautiful day. nga via Haro, halin sa direksyon sang Q Abeto Street, Mandurriao, padulong sa may Haro Big Market, ang dapat maglabay sa Spur Road. Mga ka-K5 kag liko sa Tuo sa may Benigno Aquino Avenue. Kaga U-turn sa tubang sang Jaiga. Proceed sa Service Road. Sunday morning, padulong sa Dungon A. Liko sa may Tuo sa Cuartero Street. Liko sa may Tuo sa L98 Street. Pagkadto sa Haro Big Market. Kag pabalik naman, no? Labay sila sa normal route nila. Pagkadto sa ila sining point of origin. Hey, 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 it's a beautiful day. Samtang ang no entry streets naman, following are declared no entry street sa tanan niya mga sahi sang salakyan. Sa tion sang parada o kon pari. When you say that you love me. It's a beautiful day. Ang nasambit nga mga dalanon among masunod, halin sa corner Benedicto Street up until Commission Civil o kon sa Rizal Street. Sa M. Jaime, sa Lincoln, sa Scott kag sa Smith. Sa may corner Santa Isabel to Democracia Street, pakadto sa Lopez Haina Street. Corner Simon Ledesma con Democracia Street, padulong sa Lopez Haina. Halin sa corner sang IBC con Maria Cristina, pakadto sa Lopez Haina. Corner Lopez Haina o kon Santo Domingo Street, going to Rizal o kon Haro Plaza. From corner Argilias o kon Argilias Extension, going to Fajardo Street, mga ka-K5. So sa dugang nga mga updates, i-check nyo sa amon sa ring Facebook page. Kaya ginakulabos na kita diri sang tiyempo sa aton sa ring pagpangalagan. Magabulos na ang aton sa ring Sunday morning news. Upod nyo sa gihapon ka-K5 Kimon Tanyo Kaluyo and ka-K5 Wayne Zerudo Senieres. Temporaryo nga talos kay ka-K5 Aaron Refoyo. Good morning kay Sir EJ Lacorte. Time check, it's 6:01 in the morning. Standby, kaga magasunod na ang Sunday morning newscast. Nakaupod natin rin sa Master Control ka-K5 Andre Fred Lapastor. Adres sa Maquinto Distrito ka-K5 Papa Flo. Sa K3 News FM Yagao, K3 News FM Laganas, and K3 News FM Kalinog, Iloilo. Madamogid nga salamat sa pag-upod rin sa aton sa ring pagpangalagad. Sa liwat ako si ka-K5 Kim Montaño Kaluyo. Kag para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpi
himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 95.7 K5 News FM San Jose Antique, 94.5 K5 News FM Calibo, 100.9 K5 News FM Rojas City, 89.1 K5 News FM Pasig City, 103.9 K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa tanan nga taga Sara, Iloilo, nga luyag mag-avail sang libre nga konsultasyon para sa inyo mga ginabatyag nga balatian. Mag-upod sa Medical Mission sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy sa maabot nga Pebrero 3, Lunes nga adlaw sa Sara Gymnasium sa Municipal Plaza. Kilitaay kita mga ka-K5, pero tungod nga limitado lang ang pwede mag-cater sang aton mga klinika consultant, magpa-reserve sang inyo nga slots. Magkadto sa istasyon sang K5 News FM Sara nga napahamtang sa sulod sang 2nd IPMFC headquarters sa Barangay Zirudo, kag magkuha sang inyo nga priority tickets upon mag-contact sa number nga 0994-441-7685. May libre nga konsultasyon kag mayara man sang libre nga pulong para gid sa inyo. Ang ini nga medical mission ang ginatulong sa inyo sang DTX 500, May TC, D3 Bio, DTX Coffee Mix, kag sang K5 News FM. The official overall #1 station in Iloilo City, K5 News FM Iloilo 88.7. D3 Bio with Visio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko dugay mag-ayo, pero sa nagtumagos ang D3 Bio, ang pilas ko dasig na lang mag-ayo. D3 Bio, ang D3 yung may Visio, ang Visio yung may D3. D3 Bio, mabakal sa mga butika. D3 Bio, D3 Bio. Ako si Jomer, katumargit ko sa D3 Bio kag ang bilog ko nga pamilya para malikawan ang infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio, ang D3 nga may Visio, ang Visio nga may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio, DTX 500. Di na problema mo bala ang mataas nga blood sugar level? Ang DTX 500 na ay ampalaya extra nga bugana sa guarantee nga magkabulig sa pagpanubo sa blood sugar level. Likawan ang komplikasyon dala sa diabetes. Mag DTX 500 na. DTX 500. Naganda mo na pala ang kulubot sa imong itsura? Mag DTX 500 na. Masami nagkabalatian, i-DTX 500 muna. Kung kulang ka sa antioxidant, nagatigulang ka. Mag DTX 500. Agud maging mas hubit sa edad ang itsura. DTX 500. DTX Coffee Mix. Eric Ledis, mas mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnumbo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. The official overall #1 station in Iloilo City, K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 6:06 na sang aga. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga
ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Pilipinas, maayong aga. Welcome na sa DTX o sa Sunday Morning Newscast. Domingo nga adlaw, Pebrero 2 tuig 2025. Mga K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitaan ka mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo mga tagbalita. Ako ang inyo alagad. Ako si K5, Kim Montaño Caluyo. Sa pangalan ni K5 Aaron Refugio, ako naman si K5 Wayne Senyeres. Sa headlines, ang ginadulong sa inyo sang kaluan sang D3 Bio, nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubo kag sipon, magtumar na sang D3 Bio sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Emil Itang Uy. Sayo na kita sa aton siring nga mga pangulong dinalan. Agad headlines, una kita sa aton top story of the day. Top story of the day. Top story of the day. Sa aton headlines sa top story of the day, Presidente Ferdinand Marcos Jr. nagakabalaka sa madamo nga Chinese spy sa pungsod Pilipinas. Sa iluhan naman nato ng aton headlines sa Balitang Lokal. Balitang Lokal. Balitang Lokal. Sa Balitang Lokal, kapin 11,000 ka mga tao ang nagtambong sa selebrasyon sang Chinese New Year sa syudad sang Iloilo. Mayor Jerry Treñas dismayado sa responsable nga pagaboy sang basura sa bagong bukas nga Iloilo Sunset Boulevard. Sa ato naman Balitang Regional. Balitang Regional. Sa aton Balitang Regional, election areas of concern sa Negros Occidental, wala pa sa gihapon matumod. Sa ato naman Network News, masobra 900 nga PDL sa bugos nga Negros Oriental ang gintugutan nga makaboto sa Mayo 12 midterm election. Sa ilo naman kita sa aton headlines sa Balitang National. Balitang National. Balitang National. Sa Balitang National, barko sang pungsod China natabog sang Philippine Coast Guard kan PCG. DSWD gipasiguro ang makabaton sa gihapon ang mga graduating 4-piece beneficiaries sa suporta halin sa gobyerno. Sa ilo naman kita sa aton Balitang International. Balitang International. Sa Balitang International, duha ka dalagko nga mga wildfires sa Los Angeles, California. 100% o kon 100% na nga napalong. Sa ato naman, balita sa patagsang negosyo. Balitang Negosyo.
Department of Agriculture nagpaandam sa posible kulangon ang itlog sa bulan sang Abril. Sailo kita sa headlines sa Balitang Sports. Balitang Sports. Sa balita sa patagsang sports, EJ Obiena nakakuha gilayon sang silver medal sa Pungsod, Germany. Sa atong headline naman sa Balitang Entertainment. Bini Maloy ginpahatag ang ila pag-updanay ni Rico Blanco kag ginpanginwala ang dating rumors. Kag sa aton pinakaulihing nga headline sa aton Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Ginapahayag unstealable o kung hindi makawat nga salakyan, ginkawat wala pa 3 kadlaw matapos ini ginbakal sang tag-iya. Ibaluan nato ang dugang nga mga detalye sa aton nga mga balita diri sa Sunday Morning Newscast. Ang ini nga mga headlines ang ginadulong sa inyo sang kaluwan sang DTX Coffee Mix, ang healthy coffee, uman sa chia seeds, kag di sugarcane extra. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Sa detalye na sa aton siring top story of the day. Sa aton top story of the day, nagpahayag sang kabalaka si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa madamo nga Chinese spies sa pungsod Pilipinas. Ginpahayag sang presidente nga ini ang rason kung nga agilayon nga ginaresto ang mga espiya. Ang pahayag pa ni Presidente Marcos ang kasunod sang pagdadakop sa 5 ka Chinese spies sang damlag lamang sa Palawan. Madumduman niya kalakip sa nagkaladakpan amo sanday Sai Xiaowang, 52 anyos, Wang Yongyi, 52 anyos, Hu Junren, 62 anyos, Hu Shengting, 38 anyos, at okon kag Chen Haitao, 36 anyos. Nagapangatubang ang 5 ka sang kaso bangod sa pagpaniid sa mga base sa mga militar sang Pilipinas kag sa mga Enhanced Defense Cooperation Agreement kon EDCA sites sang Pilipinas kag Amerika. Sa karon suno sa iya nga padayon ang investigasyon kag pagtipon sang iban pa nga mga impormasyon agod matumod kung ano nga operasyon ang ginahimo sa mga sospek diri sa Pilipinas. Alin sa top story of the day, sa iluhan naman naton ang nagapanguna nga balitang lokal. Sa aton balitang lokal, nagdangat sa ginamanta 11,000 tanan ka mga Ilonggo kag Chinese community ang nagtambong sa kahiwatan sang Chinese New Year sa Iloilo Freedom Grandstand sang Biyernes, Enero 31 to 2025. Ini ang sandig sa report sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office. Base pa sa data, 9,000 katao ang nagtambong sa cultural show. Sa diin may nalain-lain nga performances ang mga Chinese school sa Iloilo City. Samtang yara naman sa 2,000 ang nagpadulong sa food festival para sa nasambit nga kahiwatan. Naging dinapit man nga bisita ang sikat nga singer nga si Jose Marichan. Yara naman ang presensya ng Iloilo City Mayor Jerry Petrañas, Iloilo City Lone District Congresswoman Julienne Jamjam Baronda, Congressman Jojo Ang mga konsihal kagapamunaan sang Iloilo Festival Foundation Incorporated akon IFFI sa nasambit nga selebrasyon. Nagpabutyag sang pagkadismaya si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa hindi insakto o responsable nga pagaboy sang basura sa mga Ilonggo kag iban pa nga bisita sa Sunset Boulevard nga opisyal ginbuksan sang Enero 24, 2025. Sunod sa alkalde, nagmando ini sa General Service Office o GSO kag sa natungdan nga mga kabaranggayan nga aktuhan gilayon ang mga problema kag ipabilin ang katinlo sa nasambitan nga proyekto. Magabutang man sa temporaryo nga basurahan, lakip na ang kaing sa bagong atraksyon kag maga-deploy man sang Green Guard nga magabulig sa pagpasiguro sang katinlo.
Ipasiguro man sa City Veterinary Office nga wala sang layaw nga ido o kon kandi nga nagalibot-libot sa lugar. Samtang ang partial turnover sa Sunset Boulevard sa city government ang pagapirmahan sa alkalde kung makabaton ang authority for turnover halin sa konseho. Ginahingyo man sini ang kooperasyon sa publiko agud mapabilin ang safe kag matinlo nga area. This time mga ka-K5, makuha kita na isang latest nga situational report. Regarding diri sa latest update sa kapistahan sa ni Nuestra Señora de la Candelaria. Naka-standby sa aton sa nga linya, sa piyak nga linya, K5 EJ Cordova. K5 EJ, good morning. Yes, K5 team, good morning. Sa atong mga tagpalamataya, good morning. So, K5 team, ari kita diri subong sa area sang Haro Plaza, no, kung saan ginaselebrar ang kapistahan subong ni Nuestra Señora diri sa Haro, no, sa bilog nga Haro, K5 team, no. So, makita naton dira sa picture nga aton ginmadala nga kadamo sang tawagid nga nagalakat-lakat, no, kag ang iban sini nga dalanon sirado na labi na gid ang sakadto sini sa Ilocos Street, kag sa bahin naman sang L98 K5 team sirado naman dito. So lakat-lakat lang gid na subong ang mga aton sini nga mga kautoran K5 team. So diin yung mga area K5 EJ ang mga close subong, no, as of this moment? L98 Street, dira sa may Harobeg Market, tapos diri sa Ilocos Street, sa tubang sang RCBC Bank sa K5 team. O, kag ang diriya sa may atubang sa mga hilera, diri ka K5, tawag na, K5 EJ, sang mga karinderiya na dabala sa may, sa gilid sang Haro Plaza, close man da or open pa? K5 team sa subong close man diri K5 team, no? So, wala gid ang sarakyan nga makasulod diri. Tawo lang gid nga magalakat-lakat lang gid. Ang dira sa may land bank area na da K5 EJ close dira? Yes, K5 team. Open K5 team ang diri. Ang bali ang close lang ya ang sa may tubang sang Haro Cathedral kag Haro Big Market nga area. Okay, kaya K5 team. Bali ang kaya ang diri bala K5 team sa may land bank, no, sa atubang gid sang Haro Cathedral diri K5 team, bali gid two ways. Going to city kag pagwa naman sa Haro area sang Haro kasi 5 team. I see. Okay, doon mo nang mahatag anay ligwa, no? Tuwi anay subong. Pero kamusta subong in terms sa tawag na sa mga tao? Banta mo ka K5 EJ, mga nakadamoon subong sa mga nagalagaw-lagaw, nagalibot-tibot kay nagapadulong sa Haro Cathedral ka K5 EJ as of this moment? K5 team, no, sa aton pag-estimate guro, no, hindi siya magnubo guro sa 10,000 people, no, ang ari diri subong. Kay sa subong padayon pa nga nagasulod ang tawo diri sa simbahan, no. Kag mayara man nagagawa pero mas madamo kasi 5 team ang nagasulod gid agud mag-attend sa misa kasi 5 team. So usually abi isang last time sa aton nga coverage may mga naistorya kita dira nga tawag na ang ilay nga panata bala, no, kay Nuestra Señora de la Candelaria. Ang iban halin pa sa mga nagatabok, halin pa sa Guimaras, halin pa sa Negros, so kung iban pa nga mga lugar diri sa Western Visayas kag K5 EJ. Pero as of the deployment sa mga police, may mga police visibility bala kita, no, sa paribot sa Haro Plaza to make sure nga safe ang aton sa nga mga K5 halin sa mga may malain nga tuyo K5 EJ. Yes, K5 team, no, naka-full alert dire ang katapon naton sa kapulisan, mayroon ang mga volunteers naton K5 team nga nananarisari ng grupo lang K5 team, no, sa private, kag ang mariman dire ang atong katapos sa Bureau of Fire Protection, kag iban pa K5 team. So, na subong nga managaplastar sa mga balaligyan K5 EJ? Yes, K5 team. Ano nga mga balaligyan darang available sa tubang o sa palibot sang Haro Plaza?
ang paborito mo gid nga tinanok na mais, bibingka, kag nanari-sari pa kag K5 team, ilabi na kita mga bayo nga ni Senior Santo Niño para sa pambata black K5 team. Tiyan mo na usually, no? Tawag na. Kung magsulod ka dira sa Mayharo Cathedral, ano kina-check pang unod sang bag? Yes, ka K5 team, gina-check it sang aton kapulisan ang mga bag nga aton nga ginadala, no? So kung may mga backpack bala ka K5 team mga aton sini nga mga kauturan, no, nga nagaplano subong nga magadto diri sa Mayharo Cathedral, so likawan na lang ang pagdala sang backpack. Kay siyempre hindi ka man malikawan subong ang sitwasyon, hindi ka damo sang tawo ka K5 team, no? Amugad ka K5 EJ, but make sure to be vigilant lang sa paglakat-lakat. Hindi kita kung kaisa ka balon, no? Ay ban nga na take advantage man ang amo nga sitwasyon, makapangawat mga ka K5 o base bala gisian ng bag mo. Pero with the visibility sa aton sininga police, probably ma-assure nato na ang safety sa aton sininga mga ka K5. By the way, thank you so much sa update ka K5 EJ sa aton sininga patrol. Yes, K5 team, no, ang ininga balita, no, ginadulong gid sinyo sa D3 Bayo para sa ubos ko nila na trangkaso mag D3 Bayo. Ko sa patrol si K5 Karen Badilla, ini naman si K5 EJ ko para sa kampiyon nga balita sa Bisyo Publiko sa Kalingawan sa Iloilo #1 ang K5 News FM. Samtang balik na kita sa aton sininga madetalye sa aton sininga balitang lokal. Formal na nga gintalusan ni Brigadier General Michael Samson si Major General Marion Sison bilang commander sang 3rd Infantry Division o 3rd ID. Ginpangunahan ni Lieutenant General Roy Galido, ang commanding general sang Philippine Army, ang change of command nga ginhiwad sa Camp General Macario Peralta Jr. sa May Hamindan, Capiz. Alas 10 ang aga sang Enero 31, 2025 o sang Biyernes nga adlaw. Samtang ginpasidunggan naman ni Chief Executive Officer kag Presidente sang K5 News FM Philippines kag Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center nga si Dr. Amil Itang Uy sang plaque of recognition si Sison bangod sa iya nangin commitment sa pagpapas sang insurgency o kon-insurhensya sa Western kag Central Visayas. Nahibalawaan niya ang K5 News FM Philippines ang isa sa mga major stakeholders ng Philippine Army sa riin nagahatag sang bugos nga suporta si Dr. Amil Itang Uy sa patagman sang operasyon kag mga nagapanguna nga kinahanglanon sang militar agod mauntat ang insurhensya. Ginapangitapas sang kapulisan kung sa diin ang lugar ng ginatiniran sang ginapamtangan sang 3 ka mga Indian national na ginakabig suspect sa pagpatay kay Pastor Douglas Jover sa Barangay Anilaw, Pavia, Iloilo sang Enero 10, 2025. Suno kay Police Major Harold Direndura, hepe sang Pavia Municipal Police Station, ginpayag sini nga wala pa nila matuliid kung sa diin na karon nga lugar ang ginatiniran sa mga ginatudlo suspect sa pagbatay sa pastor apang mayara sila sa mga ginakaptan ng impormasyon angot diri. Duwang pa sa natungdan, ilang man ginapasiguro nga hindi makagawa sa luwas ang pungsod ang mga suspect o kung makapalagyo sa gawa sang Iloilo. Pagod nga nagapagig-angot ang mga ini sa Department of Justice kag Bureau of Immigration. Agod mapanaugan ang whole departure order ang 3 ka mga sospetsado. Madumduman nga unangin pahayag ni Rendura nga nagaedad 19 tubtob 25 anyos apang hindi pa mahimo mahingadlan ang mga sospetsado. Kag sa kaangot nga baritang lokal, ipatawag sang Iloilo Police Provincial Office kon IPPO ang mga lider sa Indian National Community sa Iloilo Province o kon sa probinsya sang Iloilo. Ini ang ginpahayag ni IPPO Director Police Colonel Bayani Rasalan sa ginpatigayon nga press conference angot sa paglutang patay kay Pastor Douglas Jover sa Barangay Anilaw, Pavia, Iloilo sa January 10, 2025. Suro pa kay Rasalan, bangod nga nagadamo na gid kag nagasangkad ang komunidad sa mga Indian National sa Iloilo, nagakaangay lang gid na sila ang sapulon o kung magpatigayon sang meeting, agod nga makighinon-anon sa mga kapulisan. Idi agod man nga mahatagan ang mga inisang kahigayunan nga makapalabot sang ilang nga mga concerns. May kang tanan sa safety
sa syudad sang Iloilo o kon sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Dugang pasang natungdan bisan pa makabig nga isolated case ang kaso sa pagpatay sa pastor. Dapat man sa gihapon ini nga hatagan sa nagakaigo nga atensyon no kon igtalupangod. Angot diri pinasahi man suno kay Rasalan ang nasambit nga kaso. Pangod nga masami Indian national ang biktima sa makasubong siri nga mga insidente. Apang subong sila na ang ginakabig nga mga sospetsado. Gin-upgrade sang Iloilo Provincial Government ang Family and Youth Center sa banwas sang Santa Barbara, Iloilo. Ginpangunahan ini ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kagiban pa nga mga opisyal sang Iloilo Provincial Government ang groundbreaking ceremony na personal man nga gintabungan sang Santa Barbara, Iloilo Mayor Dennis Superficial. Ang tukuron nga Family and Youth Center ang isa ka 2-story building nga nagaserbe nga venue para sa pagpatigayong sa pre-marriage orientation kag counseling session. Iniman ang mangin training site para sa mga kabataan kag mga youth-related programs, lakip na ang population and development programs and activities. Samtang yara na sa ospital o kung gindala sa ospital ang bag-o bunag nga lapsag nga lalaki o kung ang baby boy nga ginaaligar nga ginsulod sa karton kag ginbilin sa banwasang Concepcion sa Iloilo. Subong man ang Iloy City nga ginapahayag isa ka estudyante para sa nagakaigo nga pagbulong. Sa impormasyon nga nakuha sa K5 News FM Sara, natabo ini sang Huwebes nga adlaw kung sariin nagaangot pa ang umbilical cord sang lapsaga. Nagpamalibad naman nga maghatag sang dugang nga detalye ang pamilya. May kaangtanan sa pagbilin sa lapsaga kag nagaayo sang paghangopa sa amo nga hitabo. Maswerte nga minor nga kapilasan gid lamang ang naangkon sang duwa ka mga lalaki nga sakay sang motorsiklo matapos sumuot sa isa ka Toyota Avanza sa Barangay Baybay Norte, Miagao, Iloilo pasado las 4 sang hapon sang Pebrero 1, 2025. Ginkilala ang mga napilasan nga sanday alias Edmar 23 anyos, driver sang motorsiklo kag ang kasini nga si alias Gary 32 anyos, lunsay construction worker. Samtang ang driver naman sang Toyota Avanza amo si alias Mitch, 22 anyos nga tumandok man sang nasambit nga banwa. Nasagid sa motorsiklo ang Toyota Avanza matapos nagmaniobra padulong sa lane sang pagpadulong sa pribado nga salakyan. Nagtumbang mga ini kag sumot sa apang maswerte nga wala na matapakan kasunod sa gidayon nga pag-untat ukon pagpreno ni alias Mitch. Sa karon, yara sa Rural Health Unit ang duwa ka mga lalaki nga talana naman nga mag-aregluhanay ang matimbang nga bahin. Sa dugang police report, pilason ng senior citizen nga babae matapos mabungguan sang motorsiklo samtang nagatabok sa dalan sa ilang mismo lugar sa Barangay Bagakay, Putotan, Iloilo alas 6:30 sang gabi Pebrero 1, 2025. Sa interview o kodang driver naman sa motorsiklo ang ginkilala kay Mike Rowen Pentoho, 34 anyos sang Barangay Layahan, Putotan, Iloilo. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Corporal Ken Roger Buenvenida, ang desk officer sang Putotan Municipal Police Station, ginpahayag sini nga base sa driver sang motor, ginaligid lamang nga nagtabok ang tigulang kag wala ini nakapreparar bangod madulom ang lugar. Natumba ang nasambit niya senior citizen kag naghamyangon sa dalan kasunod sang pagkabunggo sa iya. Gindala naman sa Iloilo Provincial Hospital sa nasambit nga banwa o kung sa banwa sang Putotan ng biktima matapos nga makaangkon sang pila sa lawas kag ulo apang may panglibutanon o kung conscious manini. Sa karon yara sa kustodiya sang Putotan ng MPS ang driver sang motorsiklo kag ginahulat pa ang desisyon sang pamilya sang biktima kung bala magapasaka ang mga inisang kaso ukon makig-areglo. Nagdangat sa 1.7 million ang balor sang iligal nga droga ang nakumpiskar sa mga drug bypass operations nga ginpatigayon sang Police Regional Office 6 humalin sang Enero 29 tubtob Enero 30. Naibaluan nga 263 grams ang ginapatihan shabu ang na-recover sa 11 ka mga operasyon kag 17 ka suspect ang naaresto.
Sa nasambit nga numero, 3 diri ang high-value individuals, kag 14 naman ang street-level individuals. Samtang Iloilo City Police Office ang pinakadako nga na-recover nga nagdangat sa 146 grams, kag magbaylor nga 992,800 ang 7 ka mga na-aresto. Sa dugang baritang lokal, arestado sa ginkasang drug bypass operation si RG John Betita, 44 anyos nga isa ka delivery truck driver, kag residente sang barangay Ungka, Haro, Iloilo City, sa barangay Maliao, Pavia, Iloilo. Ining operasyon ang ginpatigayon alas 6:12 sang aga, Pebrero 1, 2025 o kon kahapon nga adlaw. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Gabriel Mangera, ang Deputy Chief of Police sang Pavia Municipal Police Station, iya ginpahayag nga nabaklan sang suspected shabu ang subject gamit ang 15,000 pesos bilang bypass money. Nakuha man sa iya paghinakop ang 2 ka mga bugkos o kon not tied, kag 8 ka medium sachet sang ginapatian shabu, empty plastic sachet kag iban pa nga non-drug bypass item. Ginabanta nagabugat sang 150 gramos ang mga recoveries sa subject na may market value ini nga 1,020,000 pesos. Kin-classify naman bilang high-value individual. O kung HVI ang arestado, nga anay naman na preso bangod sa illegal nga droga. Base sa impormasyon, ang nasambit nga subject, ang anak kung bata sang anay alkalde sa isa ka banwa sa Quinto Distrito. Sa karon yara na sa kustodiya sang Pavia MPS si Betita, kag magapangutubang naman sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Natigayon nga maaresto ang 3 kalalaki sa bypass operation nga gikasa sa Zone 2 South San Jose Molo sang Molo PNP. Ang mga nagdadalakban ang Sanday Guillermo Villanueva, 22 anyos o kon 20 anyos, Raymark Villanueva, 27 anyos, kag Mark Berry Villanueva, 19 anyos, nga lunsay mga residente sang nasambit nga lugar. Na-recover ang 7 tanan ka sachet sang suspected shabu gamit ang 4,400 nga bypass money, kag may kabugaton nga 7 grams. Ang kabugusan nga estimated value nga 47,000 pesos. Ang aton nga mga balitang lokal ang ginadulong sa inyo sang DTX 500. Agud mahagan-hagan kung malikawan ang hypertension, diabetes kag iban pa nga sakit. Kung may mga sintomas ka mga nabatyaga, mapahagan-hagan o kung mapanami sini ang inyo sini nga mga pamatyag mga ka-K5. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center ni Dr. Mil Itang-Uy. Halin sa balitang lokal, sa iluhan naman naton ang aton sini nga balitang regional. Balitang Regional. Sa aton balitang regional, election areas of concern sa Negros Occidental, wala pa matumod. Ka-K5 Carla Defensor sang K5 News FM Bacolod sa kampiyon nga report. Ginpahayag ni Police Colonel Rainirio de Chavez, Provincial Director sang Negros Occidental Police Provincial Office, nga wala pa sang may natumod nga election areas of concern sa Negros Occidental. Sunod kay Police Colonel de Chavez nga sa karon, padayon ang ila pagkuha sa mga impormasyon agud matumod ang election areas of concern sa probinsya nga yara sa gihapon sa green category. Ginapaidalom sa green category ang isa ka lugar kung wala ini sang security concerns. Dugang pa ni Police Colonel de Chavez nga ginhimo nga 24/7 ang pagpatigayon sa checkpoint sa bilog nga probinsya. Palayag pa ni Police Colonel de Chavez nga wala naman sa may monitor nga private armed group ang probinsya. Sunod kay Police Colonel de Chavez, ngayara sa ginabulubanta pulo ka mga nadakpan sa Kamalek Gunban, pinaagi sa checkpoints kag police operations. Sa karon, madamo naman sang ahensya nga nagapatigayon sang peace rally kag covenant signing sa bilog nga LGU sang probinsya. Report gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si K5 Carla Defensor para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Negros. K5 News FM. Halin naman sa aton siring regional news. Sa iluhan naman naton ng aton siring K5 Network News. Sa aton network news,
Masobra 900 ka mga persons deprived of liberty o kon PDL sa bilog ng Negros Oriental ang ginpasugtan na nga makaboto sa midterm elections ring at tuig 2025. Ka K5 James Bandoquillo sa K5 News FM Dumaguete sa Kampiyon nga report. Umigit kumulang nga 927 ka mga persons deprived of liberty na nakakulong sa iba't ibang jail facility sa buong Negros Oriental ang pinayagan ng bumoto sa Mayo 12 midterm election ayon sa Commission on Election Negros Island Region. Sinabi ni Regional Election Director Attorney Leonel Marco Castellano na hindi na tulad ng mga nakaraang halalan ang mga PDL ay maaari ng bumoto ng mga pambansa at lokal na kandidato basta't sila ay nakarehistro sa mga lugar kung saan sila nakakulong. Sa araw ng halalan, isang espesyal na lupon ng mga inspektor ng COMELEC ang ipakakalat sa buong pasilidad ng bilangguan upang subaybayan ang mga proseso ng pagboto. Ang mga nakumpletong baluta ay kinokolekta, tinatakan sa mga sobre at dinadala sa mga itinalagang presento ng pagboto kung saan ang mga ito ay opisyal na nakarehistro at ipapasok sa mga automated counting machine. Dagdag pa ni Castellano na ang mga PDL na nakarehistro bago sila nakakulong ay mangangailangan ng utos ng korte para i-escort upang makaboto sa labas ng kulungan. Ang balita mula sa K5 News FM 97.7 Dumaguete. Ako si K5 James Netribayo Bandoquillo para sa Kampiyon nga balita serbisyo publiko kalingawan sa Negros. K5 News FM. Sa iluan na nato ng aton detalye o kung detalye sang aton siring nga Balitang Nasyonal. Balitang Nasyonal. Balitang Nasyonal. Sa aton nga Balitang Nasyonal, madinalagon nga natabog sang Philippine Coast Guard kan PCG ang isa sa mga barko sang China nga ilegal nga nagsulod sa teritoryo sang pungsod Pilipinas. Ginpahayag sang PCG nga natabog pa sang BRP Teresa Magbanwa ang Chinese Coast Guard vessel nga CCG 3304 palayo sa Zambales Coast. Ang nasabit nga Chinese vessel ang ginabanta nga yara sa isa kagatos. Tobtob 105 nautical miles nga kalayoon sa lugar. Samtang padayon sa gihapon nga ginamonitor sang PCG ang 3 pa ka Chinese vessels nga yara sa gihapon sa kadagatan nga sakop sang Zambales. Nakabaton sang 55-meter vessel ang Philippine Coast Guard humalin sa Philippine Red Cross nga pagagamiton para sa medical and humanitarian aid sa tion sang emerhensya sa remote areas kapareho sang Pag-asa Island. Sunod sa PCG ang seremonya sa donation signing para sa MV Amazing Grace ang ginhiwat sa National Headquarters sang PRC sa Mandaluyong City sang Huwebes. Ginpangabay ni PRC Chairman Richard Gordon nga kuntaan epektibo nga magagamit ang vessel sa mga misyon sa remote areas kapareho sang Pag-asa Island agon maka-deliver sang medical kag humanitarian aid sa mga kapareho nga lugar. Sa piyak nga bahin, ginpasiguro ni Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian ang mga graduating beneficiaries sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o kan 4Ps nga padayon sila nga makabaton sang suporta gikan sa DSWD. Ginpahayag ni Gatchalian sa ginhiwat nga trabaho sa Bagong Pilipinas kaysa ka job fair sang DSWD. Sa ringin ginmanduan sila ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Agod masigurado nga mahatag sa gihapon ang kinahanglanon sa mga 4Ps graduates o kan beneficiaries pagatagan sila sang trabaho agod hindi na magbalik sa kaimulon. Nahibaluan niya ang Department of Trade and Industry o kan DTI, Technical Education and Skills Development Authority o kan TESDA, Overseas Workers Welfare Administration o kan OWA, Philippine Statistics Authority o kan PSA, National Bureau of Investigation o kan NBI, Philippine National Police o kan PNP, Social Security System o kan SSS, Bureau of Internal Revenue o kan BIR, PhilHealth o kan Philippine Health Insurance Corporation, Pag-ibig Fund kag Office of the Vice President ang yaraman sa nasambit nga job fair agod man nga makahatag sang trabaho kag abiso o advisory services.
Nagprotesta ang mga pamilya sa mga biktima sang Dengvaksha sa guwasang Department of Justice kasunod sang mando sa pag-withdraw sa mga kaso bato kay Health Secretary Janet Garin kag sa mga kaupdanan sini. Nagsinggitan sang hustisya ang mga nabilin nga mata sang Dengvaksha victims samtang nag-uyat sang posters nga nagahingyo kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga tun-an sang maayo ang mga reklamo. Kumadumduman ng pagwa sang resolusyon ang DOJ nga nagamando nga i-withdraw ang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide bato kay Garin kag mga kaupdanan sini. Halin sa Balitang National, saylo na kita sa aton sini nagapanguna nga Balitang International. Balitang International. Sa aton balita sa luwas ng pungsod, 100% kung 100% na nga napalong ang duha ka dalagko nga mga wildfires matapos ang masobra 3 ka semana. Umalin sang mag-ibwal ang mga ini sa Los Angeles, California sa United States of America. Suno sa mga fire officials, napalong na ang Eaton Fire na nagtupok sa masobra 14,000 ka ektarya kan 57 square kilometers sa nasidlangan nga bahin sang Los Angeles. Subong man ginkumpirmar sang California Department of Forestry and Fire Protection na napalong naman ang mas dako nga Palisades Fire nga nagtupok sa 23,448 kan 23,448 hectares kan 95 square kilometers sa nakatundan nga bahin sang Los Angeles. Ang duha ka major fires ang kalakip ang pala ka magamay nga mga sunog ang ginakabig bilang worst natural disaster sa kasaysayan sang LA County na nagpatay sang 28 ka tawo kag nagtupok sang masobra 16,000 ka mga structures suno sa California Fire Department samtang kapin 180,000 ka mga residente ang napilitan nga mag-evacuate. Isa naman ka-aviation incident ang nagluntad sa Estados Unidos sang Sabado, Pebrero 1. Ini matapos nga nagtibusok ang isa ka gamay nga eroplano sa Northeast Philadelphia sa diin 6 ang ginreport nga napatay. Duha sa mga biktima ang sakay sa private plane samtang ang 4 naman ang nagikan sa gintup-an nga lugar. Gintumod sa mga otoridad nga ang nagtibusok nga eroplano amo ang isa ka medical air ambulance kag una diri sa 67 ka napatay ang nabungguanay sa commercial plane kag military helicopter sa Reagan National Airport sa Washington. Balitang national kay international ang ganadulong sa inyo sang DTX Beauty Soap. Agad mapabilin nga fresh mga ka K5 and of course agad maghangis man ang inyong mga kutis kag magtinir ang kahamot sa inyo sining lawas. For you to stay confident and to stay healthy ang inyong skin mga ka K5. DTX Beauty Soap mabakal sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center ni Dr. Emily Tanguy kag sa mga malapit nga butika sa inyo lugar. Sa iluhan naman naton ang ato nagapanguna nga Balitang Negosyo. Balitang Negosyo. Sa aton Balitang Negosyo, nagpaandam ang Department of Agriculture kung DA nga mahimo kulangon ang supply sang itlog sa bulan sang Abril sini nga tuig. Patag pa ni DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr. nga nakaangkon sang masobra nga supply sang mga itlog sa nakaligad nga tuig nga nagresulta sang pagnubo sang farm gate price sa 4 pesos ang kada bilog o kon kada isa. So sa iya nga madamo nga local producers ang napierde sa riin kinahanglan nila nga ihawon ang ilang nga mga munga nga mga manok agod maka-income bisan papano. Suno pa sa Tiglikom nga napanampo sini ang populasyon sa mga nagapangitlog nga mga munga nga manok nga posible makaapekto sa supply sang itlog sa palaabuton. Sa iluhan naman nato ng aton sa pinakaulihi nga foreign exchange rate update. Ang US dollar mga ka K5 ang may baylo nga 58 pesos and 41 centavos. Ang euro ang may baylo nga 60 pesos and 52 centavos. Ang British pound ang may baylo nga 72 pesos and 44 centavos. Ang Indian rupee ang may baylo nga 67 centavos. Australian dollar may baylo nga 36 pesos and 33 centavos. Ang Canadian dollar ang may baylo nga 40 pesos and 20 centavos. Ang Singaporean dollar ang may baylo nga 43 pesos and 007 centavos. Ang Swiss franc ang may baylo naman nga 64
pesos and 13 centavos. Ang Malaysian ringgit ang may baylong 13 pesos and 11 centavos. Ang Japanese yen naman ang may baylong 37 centavos. Samtang ang Bahraini dinar ang may baylong 155 pesos and 37 centavos. Ang Brazilian real ang may baylong 10 pesos and 002 centavos. Ang Chinese yuan renminbi ang may baylong 8 pesos and 5 centavos. Ang Emirati dirham ang may baylong 15 pesos and 90 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylong 7 pesos and 49 centavos. Ang Israeli shekel ang may baylong 16 pesos and 32 centavos. Ang Kuwaiti dinar ang may baylong 188 pesos and 78 centavos. Ang Malaysian ringgit ang may baylong 13 pesos and 11 centavos. Ang Omani Riyal ang may baylong 151 pesos and 73 centavos. Ang Qatari Riyal ang may baylong 16 pesos and 4 centavos. Samtang ang Thai Baht naman ang may baylong 1 peso and 73 centavos. Halin sa balitang negosyo, sa iluhan naman naton ang aton balitang showbiz o kon balitang entertainment. Balitang Entertainment. Balitang Entertainment. Ginpatahag ni Bini Maloy nga wala sang kamotoran ang dating rumors sa ilan ni Rico Blanco kung sila ang una gid lamang ang nagkitaay sang Enero. Una nga nagtuhaw ang spekulasyon nga nagadate si Rico sang naglapta sa social media ang clip nga nagatabok sila sa dalan sa La Union. Apang ang una nga yara ang mga kopdanan, ang duwa ang kaangay na lamang sang musikero nga sanday Zild Benitez, Blaster Silonga, Agnes Rioma kag Pat Lasaten. Sa interview kay Maloy, kaupod ang iban nga mga miyembro sang Bini sa Fast Talk with Boy Abunda. Ginpayag niya nga bad angle lamang ang nakita nga viral picture nga daw naga-holding hands sila ni Rico Blanco. Kag wala sa kamaturan ang tanan nga nagalapta nga fake news angot sa ila ni Rico. Halin sa balitang showbiz, sa iluhan naman naton ang ato nagapanguna nga balitang sports. Balitang Sports. Balitang Sports. Sa ato naman balita sa patag sa ginampang, mainit nga umpisahan ni two-time Olympian EJ Obiena ang 2025 season matapos masiguro ang silver medal sa 2025 International Jump Meeting Cottbus nga ginhiwat sa Pungsod, Germany. Narehistro ni Obiena ang 5.65 meters agod maangkon ang silver medal. Gintingwaan sang Pinoy champion nga makakuha o kung makuha ang 5.75 meters apang ini ang napaslawan. Samtang nabulsa naman ni Paris Olympic silver medalist Sam Kendricks sang Amerika ang gold medal kung ang bulawan niya medalya matapos makuha ang 5.75 meters. Nakuha naman ni Bokanda Lita Bayre sang Germany ang bronze medal nga may parehong 5.65 meters. Kasubong ni Obiena apang abanse lamang ang Pinoy champ sa countback agad makuha ang silver. Ini ang unang tournament sa world number 4 nga si Obiena sa sininga tuig matapos ang pila ka bulan nga pagpahuway bangod sa injury. Halin sa balitang sports, sa iluhan naman nato ng aton siri nga balitang extra special. Balitang extra special. Balitang extra special. Ginkawat ang isa ka luxury SUV nga wala pa 3 ka adlaw nga nabakal sa isa ka lalaki sa UK bisan pa sa pasalig sang dealer nga unstable o kon unstealable o kon hindi pwede makawat ang nasambitan nga salakyan. Ginbakal sang 45 anyos nga lalaki gikan sa Warwickshire ang UK ang Range Rover nga 2024 SV edition sa balor nga $227 gikan sa dealer sang Disyembre 14 sang nakaligad nga tuig. Ang limited edition SUV ang may 550 lamang nga ginrelease sa UK. Naibaluan nga ang lalaki ang nasambitan nga SUV ang mag-attract sa mga kawatan, ilabi na nga nagataas ang numero sang kaso sang kinawatay sang luxury vehicle sa ila lugar, kabangdanan nga nagduwa-duwa siya nga magbakal sini. Subong man ipasalig siya sang dealer nga may feature ini nga
Jaguar Land Rover o kon JLR, security upgrade kabangdanan nga hindi pwede makawat ang nasambitan nga salakyan o kon unstealable kabangdanan nga nagapati siya kag nagsugot nga baklon ini. Apang sang gindala na iya, ang gindala na ini, ilagin pa uli ang wala pa 3 ka adlaw sang iyagin bakal, nakibot na lamang ang lalaki nga wala na ang iya luxury SUV, kag ini ang nakawat na sang mga kawatan. Amo gid ka K5 Weng basta marketing no. Bisan ano pa na hindi ka effective ang product. Pero kung ikaw ang nagabaligya, dapat mo na ibaligya kay para may commission ikaw. Dibla ka K5 Weng. Ikaw ano ang mga ginpabakal sa imo nga do gin-endorse gid sa imo nga tawag na do na budol ikaw. Siguro ang mga nakita ko bala sa TikTok ka mga mga produkto bala ka K5 game like pang skincare. Yes, mabal silang mga 1 week pa lang maputi ka na. Ang madulan ako ng mga pimples mo tapos pag abot mo ka K5 game paggamit mo hindi gali ikaw hiyang o kung hindi effective sa imo ka K5 game. Nadugangan pa ang mga malisyosa sa aton sa ring mga itsura. Aton nga mga insecurity sa aton nga mga nawong. O, damo na iban mo. Kita mo ng mga balanyos. Kita mo ng libot-libot sa dalan. Especially dira sa may city proper. Ang malamam, effective naman pagbutang mo ni sa likod mo. Makakastanan mo nga mga kahangin-hanginan. Pero pag try mo, wow, tubig ba naman? Dila Sir Michael Blaisales, good morning. Kay Sir Dante Toquero Sr. Good morning ka K5, shout out ko gali family Toquero kag Kaberoy. Ilabi nagid ang NACGO R6 sa Sara chapter. PNP Force Multiplier sang Sara nga wala ginakapoy sang serbisyo. Adlaw gabi naga-checkpoint kid permi. Kay Kapakal vlog kita kits dira sa may haro. Amo ni siya ang vlogger nga may mga events ka K5 Weng nga naga porma-porma. Last time amutong picture ni ka K5 Aron ba tong may Armalite nga saging. May lain naman kuno siya nga pakulo sa bong. Birthday sa bong ni Sir Michael Blaisales, kantahan na naton ka K5 Weng. Happy birthday sir ha. Sa imo piray na edad mo subong Sir Michael Blaisales. By the way, happy birthday sa tanan nga mga nag-celebrate sang birthday subong. Kag sa iban pagidra no kay Sir Michael Blaisales, blessed birthday celebration. Happy birthday to you. Happy birthday just for you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Just a day, just another year, good in our eyes, you are the best. Gonna love you, Enjoy your birthday, Sir Michael. Pari ano pa mahaw mo, Ma'am Kim? Wala pa, sir. Di ba si may arada ba? Enjoy your day, sir. It means nga nakalabot ka sa birthday mo, another year nga nakasurvive ikaw. Kaya I've heard, Sir Michael, ito na iguan ikaw sang nagligad sa imo nga ito encounter to, sir. Sir Michael Blaisales, ang under sa aton sa ring law enforcement agency ng Philippine Army. Philippine Army kagiman, sir, no? Or Air Force. Halong-halong, sir. And of course, happy birthday. Sa mga nag-celebrate sang birthday, whether may cake o kung wala, just enjoy your day. Thank you so much kita mga ka-K5 sa liwat lawagon naton ang pila ka mga pila ka aton siring road closures and ruta subong nga aga mga ka-K5 adriya sa aton siring celebration sa kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Before kita magtakop sa aton siring pagpangalagan no aton nga programa ang ining road closure kanining traffic advisory will start from 2 p.m. onwards according diri sa post sang Iloilo City Government. Pero usually kung kaisa 2 p.m. sila gambal pero usually mas earlier pa dira no. Ang parada ang mag-start sa ila sining assembly sa may Haro Cathedral, magalabay sa Rizal Street sa may atubang sang Haro Cathedral, pagkadto sa may Lopez Street. Liko sa may M. Jaime Street, liko sa wala sa may Commission Civil Street,
Diretso sa Lopez Haina, liko sa wala sa Fajardo Street, liko sa wala sa Libertad Street, balik sa Haro Cathedral. Ang ruta naman sa mga salakyan, especially sa mga pribado kag pampubliko nga salakyan, sa mga POJs naman sa Haro Fiesta, sa Ungka ITGSI or Pavia Lapus POJ nga route, ang halin sa direksyon sa Ungka kung mga POJs nga halin sa Lopez Haina Street, pagkato sa city proper, ang maglabay dapat maglabay sa Benigno Aquino Avenue. Then U-turn ka mo sa may atubang sang Plazuela 2 sa U-turn slot, kaglabay ka mo sa Service Road, padulong sa Halandoni Street, turn right sa Magsaysay Road sa Sports Complex, liko sa tuo sa E. Lopez Street, kag proceed ka more padulong sa normal route, padulong sa inyo sinitag sa ka mga destinasyon. Samdang sa Pavia La Paz naman niya PUJ, diretso ka mo sa Commission Civil, pakadto sa Plaza La Paz, kag pakadto sa inyo sila nga mga destinasyon. Sa pagbalik naman mga ka-K5, dapat ko na maglabay diri sa mga Commission Civil Street, liko sa may Haveliana, liko sa Haveliana, liko sa wala sa MH Del Pilar, pagkanto sa Benedicto, liko sa tuo sa Washington, liko sa wala sa Demokrasya, pagkanto sa Maria Cristina, ukon Santo Domingo, liko sa tuo sa may Lopez Haina, kagkanto na sa inyo sini normal route, pabalik sa inyo sini nga Place of Origin o kung din ka mo naghalin yung mga terminals. Sa Haro CPU naman, nga mga PUJs, kapakadto sa city proper, dapat maglabay sa Lopez Haina, liko sa tuo sa Santo Domingo kung Argelius, liko sa tuo sa Argelius Extension, liko sa wala sa Cuartero, liko sa tuo sa L98, tralapit sa may Harubig Market, liko sa may wala sa Benigno Aquino Avenue, then U-turn sa Palazuela 2 sa U-turn slot. Labay ka mo dira sa Service Road, pagkato sa Halandoni Street, liko sa tuo sa Magsaysay Road sa Sports Complex, liko sa may tuo sa right o kon sa E. Lopez Street, pagkato sa inyo normal nga mga ruta, pabalik sa inyo sila nga mga destinasyon. Sa pagpabalik naman, alin sa may E. Lopez, dapat maglabay kung magliko sa tuo sa Haveliana, liko sa may wala sa MH Del Pilar, pagkato sa may Benedicto, liko sa tuo sa Washington, liko sa wala sa Demokrasya, pagkato sa Maria Cristina, kung Santo Domingo, liko sa tuo sa Lopez Haina, kagkadto ka mo sa normal route ninyo, no? Tulong sa inyo nga Place of Origin. Sa Haro Liko or kung NFA, tagbak kag Leganes nga mga jeep, ang tanan nga mga nasambitan nga mga ruta sang pampubliko nga salakyan o kundi pasahero nga salakyan, ang alin sa direksyon sang MacArthur Drive, pagkato sa La Paz and City proper, dapat nga maglabay sa Simon Ledesma, liko sa tuo sa Maria Cristina, liko sa wala sa Santo Domingo Street, mga ka-K5, pagkato sa Argelies, liko sa may wala sa Cuartero Street, liko sa tuo sa L98, liko sa wala sa Benigno Aquino Avenue, then U-turn ka mo sa may tubang sang Plazuela 2, sa may U-turn slot, kag liko sa may Halandoni Street sa Service Road, liko sa tuo sa Magsaysay Road sa Sports Complex, liko sa may tuo sa may E. Lopez, kag balik sa inyo sa normal route, pagkanto sa inyo tag sa mga destinasyon. Samdang sa Leganes La Paz nga PUJ, ang magdiretso sa Commission Civil, pagkanto sa Plaza La Paz, padulong sa inyo nga mga destinasyon. Pagpabalik naman, labay ka mo sa Commission Civil, liko ka mo sa tuo sa Haveliana, liko ka mo wala sa MH Del Pilar, pagkanto sa Benedicto, liko sa tuo sa Washington, liko sa may, o kung pagkanto sa may MacArthur Drive, pabalik sa inyo Point of Origin. Sa Leganes naman, Highway PUJs, ang tanan nga Leganes Highway, nga halin sa direksyon sang MacArthur Drive, pagkanto sa city proper, dapat nga maglabay sa Quintin Salas Road, liko ka mo sa wala sa C1 Road, Ungka, Benigno Aquino Avenue, and pabalik sa may sa may same route, pabalik sa may Ungka, C1 Road, Quintin Salas, MacArthur Drive, pagkanto sa inyo Place of Origin kung ginhalinan. Sa Mandurriao PUJ naman, via Haro, nahalin sa direksyon sa Q. Abeto Street, Mandurriao, going sa Harubing Market, ang dapat maglabay sa Spur Road,
liko sa tuo sa Benigno Aquino Avenue. U-turn ka mo sa atubang sang Jaiga. Padulong sa Service Road, sa Barangay Dungon A Road. Liko sa tuo sa Cuartero Street. Liko sa tuo sa L98. Pakato sa Haro Big Market. Kagbalik ka mo sa inyo normal nga mga ruta. Samtang sa mga no entry streets, kag one-way street, kag trucks no entry, at i-post nato nini no, sa aton siring nga mga ka-K5, sa aton siring nga Facebook page, para makuhaan ninyo sang dugang nga mga informasyon. Naganakulabos na kita sa aton siring nga tiyempo. Bandayan ang masunod nga pagpangalagan ni ka-K5 Enrico Surita Jr. sa programa nga ireklamo mo sa K5. Temporaryo nga talos kay ka-K5 Aaron Lloyd Refollo. Naka on leave subong mga ka-K5. Thank you so much sa pag-upod dari sa aton nga pagpangalagan dari sa Sunday Morning Newscast. Kami ang inyo nakaupod. Ako ang inyo alagad. Ako si ka-K5 Kim Montaño Caluyo. Sa ngalan naman ni ka-K5 Aaron Lloyd Refollo, ako naman si ka-K5 Wayne Zerudo Senyares. Kag para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa